Okay, Doc. So, Doc, kung gabatsyag ka sang masakit, syempre kung ginarayuma ka, masakit gid man na siya, according man sa mga nakabatsyag sini. Pero kinahanglan gid bala naton mag-inom dayon sang painkillers, wala na sang iban kita nga himuon para to ease the pain. No? We have painkillers available to make it comfortable man sa pasyente nga hindi siya mag-anto sa sinakit. On the other hand, tandaan naman nga hindi man pwede sige-sige kay hindi man na maayo sa lawas ta, no, harmful man sa aton kung masalig kita kag sige kita take pain reliever, no, especially kung hindi siya safe, kung medyo isog siya sa aton kidney, sa corazon, sa high blood, etc. Ang best way, no, nga tawag natin nga medyo conservative management is exercises, strengthening, weight loss, no. Amo nang kung kaya nga mas malesen ka sa take sang pain reliever, better. But kung kinahanglan gid pain reliever, make sure nga safe ang aton i-take, no. Ang mabudlay is kung imbes nga ma-recommend sa imo kung hindi ba niya medical bala do kilala mo pa rin mo hindi nag-ayo ko sa amo ni imnani. So kami nga mga espesyalista, we always give medication nga angay sa isa ka pasyente nga that might not be angay sa iban. So medyo da kita mahalong, especially kung ang ginapamatian tang recommendation hindi man guided.